Balita Evening Edition. Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Enero 5, tuig 2023. Akong inyong atag balita, Action Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Apat ka mga empleyado sang OPA ginpapanaugan sang dismissal. IPM-CDC nagpasiguro sa DPS nga solusyonan ang backlog sa basura tubtob Sabado. Sa balita nasyonal, Marcos ginembitar si Chinese Presidency nga magbisita sa Pilipinas. PNP Chief Azurin nagsumeter na sa iya courtesy resignation. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasais 2 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginsermihan sang dismissal from the service ang 3 ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agricultures sang Negros Occidental matapos mapamatud-an nga guilty sa administrative offense nga grave misconduct. Ginpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. Ang 3 mo sanay engineers Ramelo Letran kag Rezin Palacios kag Project Development Assistant o PDA Maria Luisa Abanyo. Ginserbe ang dismissal order sa Provincial Agriculture's Office sa kinasang aga Webes. Ginpahayag ni Nalias nga si Engineer Herman Abihay ang natanana naman nga pagaserbihan sa amuman nga mando sa iya nga pagbalik trabaho sa OPA matapos ang 60 dias nga preventive suspension sa kaso may kangtanan sa underspecified grain dryer. Sanday Letran, Palacios, Abanyo kagabihay ang kalakip sa 5 ka mga ginreklamo bangod sa misuse of government-owned vehicles kag pag-inom sang makahulubog sa dong Hulyo 15, 2022. Sa 12 ka pahina nga desisyon nga ginpermahan sang hearing officer nga si Nelias kag Governor Eugenio Selacson na petsa Enero 3, 2023. Ginpahayag ang dismissal from the service sa mga respondent ang may penalidad nga cancellation of eligibility, perpetual disqualification from holding public office, kag pagdumili nga makakuha sang civil service examinations kag forfeiture of retirement benefits. Sa alamang sang 2017 Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Ginpahayag pa sang abogado nga padayon pang investigasyon sang PLO sa reklamo kontra naman kay Engineer Himlo Garsula nga nagpaidalom sa formal investigation na hearing. So with that, gin-recommend namon for dismissal from the service, and that includes with it forfeiture of benefit. Napirmahan na ni Gob and then na-serve na namon sa 3. Isa ka engineer who is still under preventive suspension. Of course, either katuan namon siguro sa iyang residence para i-serve ang papers, ang termination papers. Nabatian ang tingog ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. Sa iban nga balita lokal, papanaugan sang closure order ang 2 ka mga stall owners sa Manukan Country nga wala gid makabayad matapos ang compromise agreement. Ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga posible sa Lunes nga adlaw iga-serve ang closure order matapos ginlapas ang ginkasugtan. Sa pinakaulihing nga record sang Bacolod City Treasurer's Office, 2 ka mga stalls ang no payment sang Nobyembre kag Disyembre 2022. May 6 ang nag-partial payment. Samtang 5 naman ka stalls ang nag-comply o kung nagsunod sa compromise agreement. Ginpahayag sang City Legal Officer nga sa tion nga maserve ang closure order pag-atagan sang 15 dias ang stall owner para magbiya sa lugar. Nagpanugyan si Ting sa mga stall owner nga hindi magkumpiyansa kag sundon ang ginkasugtan nga compromise agreement. Ang lang hindi kay kung hindi na gid sa kabayan naka-letter na ta sa ila i-implement na lang gid ang na i-close na sila eh. Kay kung mag na ni kung accumulated na 2 months ang ila arrears, isiraman gyapon sila namo.
Nabatian si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Nagapangabay ang pamunuan sa Barangay Manago sa may siyudad sa Bacolod sa IPM Construction and Development Corporation nga magpainsing sa garbage truck sa kada adlaw para masolusyonan ang problema sa hinakutay sang basura sila nga barangay. Ginpahagi ni Kapitan Ricky Mijares na tipon ang tinumpok nga mga basura sa bakanting nga lote sa may purok Tinagong Paraiso. Bangod limitado lamang ang kapasidad sang garbage truck sa IPM CDC, kag mas madamo pa nga mga basura ang nabilin. Ginpahagi sang kapitan nga gud matagan solusyon ang problema sa basura. Ginkasugtan sang barangay council pagiman sa ginaprobahan nga barangay resolution nga magbakal sa isa ka dump truck sa mabot nga bulan sang Pebrero gikan naman sa pondo sang solid waste project. Ginpahayag ni Maria Fetras Puantas sa OIC sa Department of Public Services sa Bacolod City nga nagprobisa sa iya ang IPM CDC nga nagakolekta sa basura sa syudad ni ila tinguan nga mahakot ang tanan nga mga basura hag masolusyonan ang backlog sa koleksyon tubtob sa mabot nga Sabado nga adlaw. Ginpahayag ni Tres Puantas nga wala labot sa madamong nga basura bangod sang holiday season nga naglambot sa 53,147 cubic meters. Nagka-problema man ang kompanya sa renewal sang kontrata sa ilang mga empleyado matapos ginratipikahan sang Sangguniang Panglungsod ang 4 ka bulan nga extension nila bilang taga-kolekta sang basura sa syudad. Ginpahayag sini nga magalambot sa 80 tubtob 90 ka mga trips ang ginapatigayon sang 47 tubtob 53 ka mga truck units ng IPM CDC nga nagakolekta sang basura kag nagahaboy sang basura sa dump site. Nagpanugyan man si Tres Puentes sa mga residente hindi magpadala sang ila basura sa mga unauthorized collector. Bangod wala nagalambot sa dump site kundi ginaboy lamang nila sa mga illegal dumping areas. Rason nga nagadoble ang trabaho sang IPM. They promise today until tomorrow and until Saturday that they will collect all backlogs, no? Kay tungod nga full swing na subong ang renewed contract man sa ilang mga paleros and drivers. Nabatyan si Maria Fetras Puantas, ang officer in charge sa Department of Public Services. Sa dugang pang balita lokal, may patigayon pa nga final inspection ng DILG sa damlaglang natapos ng renovation sang 3 ka mga merkado sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, pagi sa inspection may baluan kung may mga standards nga wala nalambot kagatagan sang tion ng kontraktor nga matapos ini. Ginpahayag sang City Administrator nga ang inspection sang DILG ang bangod nga ang pondo sa 3 ka mga proyekto ang gikan sa Local Government Support Fund o kon LGSF. Ginpahayag ni Maghari nga amat-amaton man sang syudad nga mapasulod ang mga market vendors nga naapektuhan sang ginpatigayon ang renovation rason nga may mga clearing operation nga ginapatigayon ang syudad. Sa naibaluan nga ini nga proyekto ang nag-umpisa sa adtong Leonardia Administration kag ang kada merkado ang ginpainan sang tig 50 milyones pesos nga pondo para sa renovation. May ara pa sir final inspection ang DILG. So once ma-final inspection ng DILG nga acceptable sa standards, amo na gina siyang final. Until then, may nawiran tang retention to give allowance sa mga amo na sa mga hindi ma-meet nga mga standard. Nabatyan si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:09. TTX 500 capsule mga kaaksyon sa mga nagka-problema dira bang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nauya ako mangulang? Eh,
pigado. Tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May gimpamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung sana ano lang uy, ako makulang eh may pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many, but it could be more inspiring. Lasay skin sa Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nagpasiguro si Chinese President Xi Jinping nga magpangita sang compromise kag solusyon para tugutan nga makabalik ang mga Pinoy nga mangingisda sa West Philippine Sea. Si Marcos kag si Xi ang una nga nagkitaay para sa 3 kadlaw nga state visit sang leader sa Pilipinas sa pungsod China. Sa video nga ginpadala sa katapos sang media, ginpahayag ni Marcos nga ila gintalakay ang mga pwede mahimo para malikawan ang posible hindi pag-intsendihanay nga magresulta sa mas dako pagid nga mga problema. Una na nga ginaklaim sang China ang South China Sea, lakip ng West Philippine Sea nga nalakip pa sa exclusive economic zone sang Pilipinas. Samtang ginpahayag ni Marcos nga ilaman gintalakay ni Xi ang paghatag sang solusyon sa trade imbalance sa duwa ka mga pungsod kag ang plano nga pagsaylo sa renewable energy. Samtang ginimbitar ni President Ferdinand Marcos Jr. si Chinese President Xi Jinping nga magbisita man sa pungsod Pilipinas. Ini matapos ang 3 kadlaw nga state visit ni Marcos sa Beijing, China sa diin ginpabakod sa duha ka mga pungsod ang political kag economic ties. Sa ginpagwa nga joint statement sang duha ka mga pungsod, nagpasalamat si Marcos sa pag-abi-abi sa iya sang Chinese President sa gobyerno sang Chinese kag ila mga pumuluyo. Ini na ang pinakaunang state visit ni Marcos sa non-Asian country. Ginpahag naman sang Chinese Foreign Ministry ang state visit ni Marcos ang pagpakita sang sincerity kag friendship sang presidente sa China kag sa mga Chinese. Sang 2018, nakabisita na si Xi sa Pilipinas sa idalom sang Duterte administration. Una sa balita, una sa aksyon! Sa iban nga balita nasyonal, nagsumeter si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. sang courtesy resignation para maghatag sang ligwa sa pagtinlo sa hanay sang kapulisan. Si Azurin ang formal nga nagpadala sang sulat kay President Ferdinand Marcos Jr. Ginpahayag sang PNP chief nga iya ginasumeter ang iya kaugalingon nga mapaidalom sa evaluation kag assessment sang komitiba nga pagahimuon ni Marcos para mahibaloan kung bala imbolbado ini sa narcotic trades o kung ginatolerara ang police officers. Ginpahayag ni Azurin nga ginakonsiderar man siniyang iya resignation bilang application para sa iya nga retirement kag nagasupport naman sa panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos nga mapapas ang mga misfit kag skalawag sa hanay sang PNP. Kung madumduman una na ginpahayag ni Abalos nga ang magasumeter sang courtesy resignation ang pwede makapadayon sang pagtrabaho samtang gina-assess ang ilang record sang 5-member committee. Pagabatuno naman ang resignation sa mga police officer nga mapamatud-an nga guilty. Samtang ginabsuelto sang Office of the President o kon OP ang Anay Agriculture kag Sugar Regulatory Administration o kon SRA officials angot sa ginaligar illegal nga pag-issue sang Sugar Order number 4. Madumduman sa mga mando ginaduso ang pag-import sang 300,000 nga metric tons sang kalamay nga wala sang approval ni President Ferdinand Marcos Jr. Sa napulo kapahina nga desisyon na petsahan Desyembre 29, 2022, ginpahayag sang Office of the President nga ginabsuelto ang 4 ka mga opisyal bangod ang mando ang nahimo in good faith. Ini amo sanay Anay Agriculture Undersecretary Leocadio S. Sebastian, Anay SRA Administrator Hermine Hildo Serafica, Anay SRA Board Member Roland Beltran, kag Anay SRA Board Member Aurelio Geraldo Valderrama Jr. Ang 4 ang ginpasikaan sing kaso nga grave misconduct, gross dishonesty, kag conduct prejudicial to the best interest of the service bangod sa Sugar Order number 4. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa dugang pang mga balita nasyonal.
Nagsaka pa sa 8.1% ang na-record nga inflation rate sa Pilipinas sang Desyembre tuig 2022 ikumpara sa 8.0% sang Nobyembre tuig 2022. Sa ginpagwang impormasyon sang Philippine Statistics Authority o PSA, ini ang pinakamataas nga inflation rate sang 2022 kag humalin sang Nobyembre tuig 2008. Sang Desyembre tuig 2021, yara pa lamang ang inflation rate sa 3.1%. Ang pagsaka sang inflation rate ang kadungan man sa pagsaka sa mga presyo sa mga balaklon nagligad ng holiday season ilabi na ang pagkaon. Nagsaka man sa 7.0% humalin sa 6.5% ang bayad sa mga restaurants kag accommodation services. Una na nga gin-forecast akong ginapaabot sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP ang 7.8% to 8.8% nga inflation rate nagligad nga bulan. Samtang balik na sa normal ang operasyon sa mga airport matapos ang delay kag cancellation sa mga flight bangod man sa glitch sa air navigation facility. Subong adlaw ginpahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista nga normal na ang operasyon sa mga airport kag wala sila sang may nakitaan nga problema subong nga Webes. Kapin 282 ka mga flights ang na-cancel, na-divert o ko na-delay. Nagligad nga Domingo nga nag-apekto sa 56,000 ka mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ako na iya. Ginangot sa mga opisyal sang DOTR ang insidente bangon sa outdated nga sistema. Pero ginpahayag sang DOTR Secretary Bautista nga wala nila ginadula ang posibilidad ang pagsabotahe sa natabo. Kapin 5 naman ka mga solusyon ang gin-file sa Senado nga nagapausisa sa insidente. Gintala na ni Senador Grace Poe ang chair sang Senate Public Services ang hearing sa insidente sa maabot nga Enero 12. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Life Extension Coffee Mix mga ka-action ang pinakaunang ready-to-drink coffee fortified with vitamin D3. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Antes kita magtakop, ginatami ito lang sa good evening si Ma'am Homa Lamena kag si Sir Melvin Peñafiel nga nakatutok sa aton sining Facebook Live. Madamo gin nga salamat. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 5 tuig 2023. Saluwat akong inyong tag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.